Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio Philippine Standard Time, 1:30. Mayong hapon naman sa iton mga palangga nga mga tagpalamati ang aton pagpangamusta sa inyo tungod nga nagayambi ang aton kalangitan. Opdenay kita sa sininga hapon, Sabado, Enero 16, 2021. Dariya sa This Is My Life. Ang inyong kubos nga lagad si Tita Wilma Opdanay kita siyempre tubtubtak na stress sa sininga hapon gani relax lang ka mo dira. Semtang kita magalingaw man sa inyo sa aton man madulong sa inyo nga pila ka mga informasyon sa sininga hapon. Paagi man sa aton pagpangalagad sa sanaya nga programa. Sa siningation, sigurado nakapanyaga na pero mabulubudlay para sa atong dara mga iloy sa puluyan. Kay ti Sabado subong, ti una naman sang pagtililipon, ang mga lalabhan ninyo dira akong mga linabhan ninyo, bado hindi gid siya magmala. Kay ti mahangin-hanginan kadali manalithi, isaylo na lang na sa mahuluhan dong para makatulo kay basi buwas aga makahingagaw sa silik sang adlaw kay ti kainaga pa do ka nami man no wala lang mapaktan nagulugal o mga ton kalangitan gani hinay-hinay kag maghalong-halong lang sa gihapon nga ton sa ni mga palangga nga mga tagpalamati ilabi na sa pagsulay-sulay sa talithi. Tungod sa mga baw pagpalupangat simo dugay-dugay tulo ang duha ka buho sang imo ilong. Kung hindi na matagaman ubuhon ka, di ba? Or if not masakit imo ulo kung talitihan ka ay trangkaso gani hinay-hinay lang. Kag maghalong man sa mga ginakaon, ilalikaw lang anay kita sa mga raw lang nga mga pagkaon, mga hilaw nga pagkaon kay hindi manami ang aton siniklima sa karon. Pahinumdum lang niya sa gihapon ni Tita Wilma Duga nga pahinumdum sa aton man ginahalungan iya adlaw-adlaw ini padayon naton nga pagpakigaway sa pandemic ang COVID-19. Sige lang tuwi. Padayon lang ka go lang gihapon kita. Yes, pero sa sininga hapon, sa nahambalan ni Tita Wilma, padayon kita nga mag-aupdanay. Lunes, tubtob, Sabado. Sige, dara lang kamo kay Ariman si Tita Wilma dugay-dugay. Maghatag sang update sa dalagan sang aton sa ni panahon. Kag magluwas man sina, pila man ka updates nga sa mga nagkatabo sa palibot sa aton pungsod Pilipinas. Ang aton man nga igahatag sa inyo, mga masiplatan naton nga makahatag man sa aton sa duga nga ihibalo. Kag syempre, tungod Sabado subong adlaw si Tita Wilma, ano gani, hindi kita
hindi kita magbasa sang problema o kung sulat mga mensahe ninyo nga ginapadala ka kay Tita Wilma dari sa This Is My Life. Gani, relax lang ka mo dira, ha? Okay? Kung ano man ang aton sini mapaambit sa inyo sa karon nga hapon, sa aton bala mga kauturan dira nga ina balang medyo makasiling ka kung maka-experiensya ikaw sang kapaslawan na kapaslawan sa bisan anuman nga bahin sang aton kabuhi kinahanglan matun-an ta na may kinahanglan hibaluon naton ang mga bagay nga makuha natungod sa isa kahitabo sa aton kabuhi kung kita ang mapaslawan. Paano ikaw mag-react? Paano mo inababaton? Ha? Ina ang istoryahan mo naton karon nga hapon. Kag syempre sa aton man FYI segment for your information. Ang abi ninyo ginakabig subong ang Pilipinas nga most Instagrammable place sa bilog nga kalibutan. Kung paano hibaluon man naton ina karon. Kag syempre Tita Wilma ang aton man horoscopes na din ginabantayan ninyo. Ginabantayan man ni Tita Wi ang horoscope kay ina kalingawan taman lang etag sa kahapon. Kinahanglan lang gid lingawin na ito nga naton kaugalingon. Para bisan paano ma-divert man ang aton sini paminsaron sa inyo dira tag sa man ka sitwasyon kag sa aton man tag sa diri ka sitwasyon. Mana nga kinahanglan hindi lang magmangin mabugat ang imo sa dughan ng imo ulo. Kinahanglan mangin matawhay man ang imo dalagan sang paminsaron para nga may peace of mind ikaw. Para nga makapamensar ka man sang maayo mga himuon sa adlaw-adlaw nga tanan. Relax ka lang da, ha? Okay, Tita Wilma. Kag syempre ang atong sa ni-update sa COVID-19 pasiplatan man na naton na karon iya para man sa aton ihibalo sa mga wala makabati sang update sina karon ti aton man na ihatag sa inyo. Okay, sa sinianay nga bahin Tito Wi, hatag na iton ang update from Weather Bureau ang Pag-asa. Kung ano ang dalagan sang aton panahon sa karon nga adlaw ti kay na sang aga sa aton man update sang kagahon iya ti didto sa may Luzon ang nagaapekto didto sa gihapon ining ikog sang frontal system o shear line sa eastern sections ng southern Luzon samtang northeast monsoon naman ukon amihan sa iban pagid nga bahin sang Luzon. Ang Bicol region kag mga probinsya sa Samar magalumon nga kalangitan may mga laptan-laptaman nga mga pag-ulan kag pagpanaguob ina tungod man sang ikog sa gihapon sining frontal system nga ini nga sa diin posibilidad magaresulta man sa mga pagbaha kag landslides ina tungod sang kasarangan tubtob mabaskog nga pagbubo sang ulan. Sa iba naman nga bahin sang pungsod dala na kita diri iya sa Visayas, Western Visayas amo na nga aton kalangitan no. Ano Tita Wilma, pagulugalom tubtob magalumon man nga kalangitan, may ara panalagsa nga pagpanalithi o kon pagtupa man sang ulan tungod ina sang localized thunderstorms. Kag syempre aton man mabatyagan nga dapya sang hangin halin sa sidlangan. Halin sa sidlangan pa aminhan na sidlangan nga direksyon. Kag kung ang temperatura naman ang paghahambalan sa karon nga adlaw sa aton iya diri sa Bacolod, Negros Occidental Tita Wi, subong nga 27 degrees Celsius kita diri iya sa Bacolod. Probinsya kag Negros Occidental kung lantaw naton is from 25 to 27 degrees Celsius. Kag si Haring Adlaw naman nagbutla kain alas 5:25 sang aga kag magatunod man karon alas 5:47 sa hapon. Ina ang aton sinidalagan sa nga panahon karon nga adlaw. Kag sa iban pagid naton nga mga update na
Pero focus man tadi kag ara man ang aton atensyon sa gihapon sa COVID-19 no? Imbis nga nagaganhagan bla daw matsyag ta. Nano na kay may ara nga travel ban nga ginapagwa na tungod sini mga nagaguluwa nga bago nga variants ng COVID-19 kahapon 33 subong nag 35 na iya ka mga pungsod kato lang puntas ang dapa akong nailong na 35 na ka mga pungsod ang ginapaidalom sa travel ban na tungod sining bago iya nga variant sang COVID-19. Pero antes man tituwe sa karon hambal sang aton ahensya sang ikaayong lawas o kung Department of Health, wala pa nila yan nakitaan nga magapatuman ang gobyerno sang total gid nga travel ban. Para masiguro nga hindi makasulod sa pungsod ining bago nga variant sang COVID-19 matapos nga gin-extend ang ban sa 33 iya ka mga pungsod hasta sa end of the month na January 31 na. Tingha explanasyon dira ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, gusto lamang niya or luyag lamang nila nga balansihon. Gusto lang nila iya ang balansi nga kayong lawas kag syempre para man sa maay nga dalagan sa ekonomiya nga ginatinguhaan sa karon. Nya kay ti hindi gid feasible para sa aton mo nan. Pero angot man sinabi magapatuman man sang pulisa ang Department of Health sa igapaidalom nga genome sequencing ang tanan nga pasahero nga magasulod iya sa pungsod para sa mga airport kag pier nga magpositibo sa COVID-19 para mahibaluan bala madeterminar kung ano nga variant sang virus ang ila ginaangkon. Kay nga nahibaluan naton isa ka 29 years old nga lalaki from Quezon City among una nga nadiskubrihan nga nagaangkon sining United Kingdom variant sang COVID-19. Wala man sang pungsod sa kalibutan na nagpatuman na sining total travel ban kay kinahanglan lang gid iya nga mag-adapt sang aton sini gobyerno or kinahanglan lang nga mag-adapt sang mga gobyerno sa mga pungsod sa implementasyon sini mga bag-o nga pulisa tungod sa ginapaabot na sa mga eksperto ang paglaptas ng virus o kung ang pag-mutate sini iya na ay kabudlay man. So, imbis nga nagaganhagan ng aton kahangawa, pero hindi kita magpadala-dala sina. Na? Hindi kita na magpadala-dala sina kay basta kita nagasalig lang sa aton kaugalingon, kag nagahimo kita sang husto, kag nagasunod kita sa mga ginapatuman sa aton, malayo gid kita sa katalagman. Di ba? Siling gani sang Doli, nagapasalamat man sila kag ginadayaw man sang sa ginadayaw kag ginapasalamatan man nila ang mga private companies matapos iyang kalabanan sa mga ini nakahimo iya sa pagsunod sa mga health kag safety protocols para mapakig-awayan kung matagam ang paglaptas ng COVID-19 sa ila sini mga kompanya. Kag antes man si Tita Wilma iya magpadayon dali gid lang Dali gid lang tungod nga may ara kita flash report gikan sa aton sini sa aton sini patrol na isa ka flash report halin sa aton sini patrol upod man kay Action Jan Diaz. Dali gid lang Action Jan ha. John Action John. Isa aksyon na will market drug was list kag ang individual sa ngalan o kunabi sa listahan sa Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit o kundi CPO CDEU na aresto sa katapos ng Police Station number 7 sa bypass operation sinigilang mga tanion diri sa area sang Block 12 Lot 18 Zone 1 Sky Barangay Vista Alegre sunod sang Bacolod. Actually ini siya nga lalaki among ging kilala kay Edwin Salmingo
alias Perot. Legal ang edad kay residente mismo diri sang barangay Abada Iska na sa Vista Alegre, Masyarad sang Bacolod. Kung di ka magsara mga estimated sinidiri nga grams nga na-recover sang kapulisan, ginabrabanta mga 12 grams initanan aksyon Wilma, kag by estimated market value ini according kay Police Lieutenant Conrado Espino nga nagabalor sang 81,000 pesos masobra pa. Ginatsak pa karon nila kay ginagapat sila sa further investigation diri sa lugar kung bala may ibang pagini nga mga updanan ining subject sa bypass operation kay di sa ulila na pakiban nga gali ini ginakabig ng high value individual hindi lamang diri ha sa may BCPO CDO initially do laki pa nagkaroon sa ngalan ang ngalan niya sa watch list sang Police Regional Office 6. Ang kabukasan ni Italia sa nagduntad nga bypass operation ako na batayan sa Pinatamang News and Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Pula sa sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Nabatian ito mga ka-aksyon ang isa ka flash report gikan sa aton patrol upog kay Action John Diaz sa diin nadakpan ang isa ka ginakabig high-value individual dira sa bahin sang Abada Iskay, no lalaki si Edwin Salmingo nga sa dinakuhan sang 12 ka gramos sang ginasuspatsuan Cebu, no? Kag ina suno man sa report nga may market value nga 81,000 pesos. Sa detalye sinakaron bantayan man sa pila naton ka mga public affairs program. Alauna 45 Action Radio Philippine Standard Time. So, padayon man si Tita Wes ang atong sinigi na share sa inyo. No? Natungod sa ginpabutyag sang Doli sa mga private company nga kalabanan sini sa ila nagsunod man sa mga health protocols kay ti kinahanglan makabangon man ang aton sini nga mga negosyante, di ba? Tinghambal ni Labor Undersecretary Benjo Santos Benavides 92% kidya sa mga workplaces ang nakasunod sa mga gintalan nga protocols, partikular ng physical distancing, ang paggamit gid sang face mask kag shields, kag ang pagbag-o sang schedule, kag ang work from home, sanitation, kag contact tracing. Inahalin man sa 77% compliance gid lang sang una yang magpatigayon sa inspeksyon ang Doli sa 72,000 ka mga factory kag mga company last year, no, 2020. Tinahimo man sa mga private companies nga magsunod kay ti gintudlo man sa ila sa mga official sang Doli ang mga husto nga pagsulundan nga kinahanglan sundon. Ti nagalao man sa gihapon ng departamento nga magasaka pagid na madugangan pagid ina kag maangkon ang 100% nga compliance kadungan man sang paandam sang pila ka mga kompanya nga wala nagasunod. Nga posible kung wala kamo nagasunod matagaan o mapatungan kamo multahan kamo sang 10,000 tubtob 100,000 pesos sa kada adlaw. Okay, dugang pagid sa bahin sang Department of Trade and Industry. Are, makayuhom na ng mga ginikanan kay mabuhian na nila kabataan hindi ari man na wala pagid man kay ginapush pa lang nimo no ginaduso pa lang ni sang Department of Trade and Industry nga i-reduce bala panubuon sa pulo ka tuig ang edad sa mga bata nga pwede na makagwa sa ilabalay kag makasulod sa mga commercial establishments pareho sa mga malls. Ginaduso pa lang na ha. Kaya ang aring rason ni Trade Secretary Ramon Lopez nga inisuno sa iya para makabulig man nga liwat nga mapabaskog ang ekonomiya sang pungsod nga naapektuhan gid sobra tungod sang lockdown nga natabo sadtong nagligan nga tuig kay ti kabaluman kita sang 2020 na ginduso ining lockdown nga ini pero napasugtan naman sang mga nagdesisyon sa gobyerno angot sa aksyon sa COVID-19 pandemic ang buot silingon dira ang lockdown nga ginpatigayon kay ti hindi nami kag peligroso mo di ba sa mga kabataan ambal ni Lopez niya hindi man malain kung ikonsiderar ang
pag masiling naton ang pagbuhin-buhin, no? Sang age segment nga pahanugutan iya nga makagwa. Pareho abi halimbawa suno sa iya subong 15 years old, di ba? 15 years old paibabaw pwede na pwede makagwa amo nang pinakahuben nga pwede makagwa ka makakadto sa mga malls. Siling niya pwede ina nga amat-amaton niya maybe 10 years old. So kabay pa nga pasugtan parang aton mga kabataan makagwa naman. So kung mapasugtan ina, di ba? Ang mga games amusement magabukas na para sa aton mga kakabataan, di ba? So ina dapat preparahan man amat-amat kag siling niya ti pag amat-amat ang paghalong himuon man para sa mga kabataan. Di, sa nahibaluan naton nga mga kabataan gid lamang sa karon 15 years old. Paibabaw ang ginapasugtan iya nga makagwa. Sometimes mga senior citizen, ti amo man kagyapon hasta lang kinanglan ang makagwa hindi magsobra sa 65 years old na. Magsobra ikaw 65 years old daw hindi gid pwede ilabi na kung ikaw may ginabulubatyag sa imo sinilawas, di ba? Pero kung pagsik pa iya nga klase ng senior citizen, damo pa makita mo pro, di ba? Kita naton ina sila. Kita naton sila sa mga butika ara sa malls pero sa mga malls stricto gid na. Basta may kabataan ang mga gwardya ahay, maluoy ka man sa mga bata pero hindi gid pagpasudlon. Okay, amo ni subong man na sa karon man, di ba, kinanglan naton ang face mask, face shields, pagid, alcohol, na ang face mask subong niya parte kadamo sa mga design mo. Damo sa mga bag-o nga design, damo sa mga bag-o nga brand nga nagagwa. May ara iya nga mga establishmento komersyal nga may ara gid sila iya nga pagsulundan nga amo lang sini nga klase sang face mask, amo ini kag face shield ang pwede makasulod. Kay may mga face shield iya nga ari lang mo sa may ang iya kalabaon sa ibabaw lang sang imo sinibaba. So kinanglan cover gid, no? Kay sa karon angot sinang face shield kag face mask, may duha ka brands ng face mask nga ginadumili ang Food and Drug Administration. Magluwas sa mga nakaligad nila iya nga pagwa man nga paandam nga hindi pwede, no? Nagpaandam ang FDA o ng Food and Drug Administration sa mga healthcare professionals kag sa publiko angot sining pagbagamit kag pagbakal sang duha ka brand sang unnotified disposable face mask. Kay may ara na disposable nga face mask nga hindi gidya pwede. Sino kay FDA Director General Eric Domingo, ang disposable medical mask kag ang iDelay, nga mo na disposable medical mask, amo nang ila brand name, kag ang IAI na capital DEL AI, yung mga brand ng disposable face mask, pareho ina sila nga unnotified medical devices products. Ti hambal ni Domingo, wala ina nahatagan sang product notification certificates nga mga brands. Ti siling naman sang FDA na gina-verify pa nila na paagi sa post-marketing surveillance sa ang ina iya nga mga produkto na tikinanglan kung pwede pa lang hindi lang anay kay ti hindi pa sigurado damo subong sang klase, di ba, panami-nami pana-design pahinumduman sang among nga ahensya siling nila pursuant to the Republic Act number 9711, otherwise known as the Food and Drug Administration Act of 2009, the manufacture, importation, exportation, sale, offering for sale, distribution, transfer, non-consumer use, promotion, advertising, or sponsorship of health products without proper authorization is prohibited. Wala man makasiguro ang FDA sa quality kag safety sang amo nga mga brands kay nga wala ina mag-agi sa evaluation process sang aton ahensya.
Pero nakigangot naman ng FDA sa mga otoridad kag mga LGUs, no, para nga masiguro nga hindi mabaligya sa merkado ang mga nahinambitan nga mga face mask. Pero depende naman na sa aton, di ba? Kita kabalo man ta ko na pwede sa aton or hindi kag kabalo man kita sa mga ginadumili kag hindi ginadumili kag ang wala ginadumili ang pwede kag hindi bala, no? Okay. Yes, 1:54 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton ay naidira mga kauturan sa inyo bala pag kinahanglan sa mga importante nga mga commercials. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Agapasimba
pamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkolon yun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sabisan ano nga kalintangan Responsable at ang balita Pagdayon na ipalangnan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod sa Alas 2:02 na Action Radio Philippine Standard Time. Ay nga mga anak ka mo. Ha? Ang ito na text hotline. Ang FB Live, relax lang ka mo dera anay. Ha? Mayong hapon, titawi, nagapamati ako sa program mo samtang nagapbarikutot sa duyan kay matugnaw ang panahon. Thanks, Gid, and more power to your program from 6609. Wow, oo. Kag Tita Wilma palihog lang kuda tamyaw kay Andurico kag Niger sa Galo Isabela sa Team Rubber Boys. Team Rubber Boys sa 8-3-4-6. Salamat gid sa inyo kag maayong hapon lang dira sa tanan-tanan gid nga mga taga Isabela. Okay. Aton anay ti Sabado subong syempre kung ano naman ang mapaambit ni Tita We para sa inyo sa sininga hapon. As mentioned kaina ni Tita Wilma, mga bagay nga matun-an naton sa tagsa kakapaslawan nga aton sin ma-encounter sa aton kabuhi. Baw paamo ka na bala. Ay, okay lang na ano. Mga bagay nga sa natandaan lang naton nga sa tagsa kakapaslawan sa aton kabuhi may matun-an gid kita nga leksyon, di ba? Sa ano nga patag, sa ano nga hitabo sa aton kabuhi, may leksyon gid kita nga matun-an.
bisan sino nagakadismaya. Bisan sino naga-experience sa ginitawag kapaslawan, failure, di ba? Di ba? Sa tanan na iyang aspeto sa aton sa aton kabuhi, hindi normal kabuhi mo kundi ka naka-experience sa tuod lang. Pero may ara sa aton nga tungod sa mga previous nila nga kapaslawan sa kabuhi, matun-an nila kung paano nila ina-handle, di ba? Para sa dason kung ano pagid nga mga failures nga ma-encounter, at least kabalo mag-handle sa imo kaugalingon. Kaya nga kung hindi ka kabalo mag-manage na sa imo kaugalingon, daw nagakadula man ang imong gana sa pagpadayon sa imo kabuhi. Kag daw madula ang tanan mo mga handom, di ba? Pero abi mo kung kabalo kasina mag-manage, makapabago ina sang imo kaugalingon. Tungod sa leksyon nga makuha mo, makapabago ina sa imo nga sa diin, either ang resulta sina sa imo makahatag kalipay, makahatag sa imo kadalagan, makahatag sang maayo nga lawas, kag maayo nga relasyon sa mga tao sa imo palibot. Ay ho, mga anak. Bisan, ano ka man mag-react sa kapaslawan, may ara gidyagi hapon nga hindi ka bala mangin happy, no? Sa imo sininangin desisyon kung dismayado ka. Pero, tungod, tao lamang kita. Tao lamang kita, hindi kita perpekto, hindi kita mag-ekspektar sang sobra-sobra sa aton mga plano, sa aton kabuhi. Galing kung kaisa sa mga plano ta sa kabuhi, ano bala ang aton nga goal dira, kinanglan magmangin madinalagon gid as always, di ba? Pero kinanglan preparado man kita sa aton lawas. Nga kung ano man ang maabtan sang tanan, kapaslawan man o kung kadalagan, batuno naton. Kung kapaslawan di happy ka, no? Kag magdugang pagid ang imo mga handom. Lain na naman nga mga plano. Pero kung kapaslawan, duwa man dagyapon kabagay ang matabo sa imo, manikasog ka pagid liwat. O kung mamusdok ikaw tungod sa kapaslawan nga amo sina, na tungod sa kapaslawan sa sina nga bagay. Pero hindi, tandaan lang gid naton nga maapresyar mo ang duag sa aton kabuhi sa kalibutan. Kung sa tagsa ka mga pagtilaw nga nag-abot sa aton kabuhi, malampuwasan naton. Ilabi ng kapaslawan. Kaya na makahatagid sa aton sang kabakod. Tandaan ninyo, tao lamang kita, tao nga puno sang paglaom. Diba? Tao nga puno sang paglaom, kag yes, nakahibalo kita nga maabot gid iya ang problema sa aton. Kung kaisa, hindi lang gani iya talagsa, permigid, nga daw wala naton gina-expectar, may ara gid yan, no? Nga hindi pa masulbar ang problema, may maabot, do wala kabalasapaan, wala, do hindi kabalo kung anong unahon mo. Nan. Amo na siya ang katabo sa kabuhita, kaysa tuod-tuod lang, hindi naming life ta diri sa kalibutan kung happy lang ta as always mo. Amo na nga Ginoo maalam gidya para sa aton nga mabalansi gid niya ang aton kabuhi. Bisan sa pagkaon kuan ta na lang pala ang giran na may mapait, dora naman siya. May mapait, may matamis, may maparat, may malasay, di ba? Amo na siya ang aton kabuhi diri sa kalibutan. Nga kinahanglan kita magpakabaskog, magpakabakod, kag kita kinahanglan may mabakod gid nga pagtuo sa aton tagtuga ang mahal nga Dios. Katungod sa kapaslawan or kadalagan nga nagabot sa aton kabuhi, may katuyuan ina. Ukon ang ginatawag tabala nga, ano ang buot silingon sang Ginoo para sa akon? Ano
ang purpose sang kabuhi ko diri sa kalibutan. Kinanglan lagi naton mangin mabakod angot dira. Masiling ka bala dapat may pilian ka. Ara ka na let's say sa estado sang kasubo sang aton kabuhi. Ginapensar mo sa gilayon kapin pa kon madula unexpectedly bala madulang ginapalangga mo sa kabuhi mo. Nga asya gid no, gina-question naton ng mahal nga Dios. May ara man nga masiling nga ako gid ang gintagaan sang among sini nga pagtilaw. Pero kung ikaw nga klase sang tawo, positibo ang pagtan-aw mo sa kabuhi nga ginhatag sa imo sang Ginoo, mangita ka gid, no? Mangita ka gid sang bagay nga makahatag sabat sang nagakatabo sa imo kabuhi. Amo inang kinahanglan ginaton. Hindi kita magtan-aw sa isa lamang kabahin sang aton kabuhi diri sa kalibutan. So kinahanglan na kabalogid kita mag-manage no? Galing kung kaisa bala kung sobra-sobra naman. Do mag-give in ka. Amo nang iban nga daw feeling nila hindi nila madala. Amo nang budlay kung mag self-pity ka na, no? Magresultang wala ka na paglaom sa kalibutan, naluoy ka na sa kaugalingon mo, wala ka na samaan. May paguro tapuson ko na lang kabuhi ko, which is not good. Na hindi ta gini paghimuon, ha? Amo lang na titawi, kinanglan lang gid. Ari lang kita sa maayo nga bahin permit. Pero tandaan lang gid naton nga ang pagkadismaya or ang pagkapaslaw naton sa isa kay tabus naton kabuhi, actual ina na actual gid nga isa ka opportunity man sa aton kaugalingon. Nga sa diin mahimo mo nga ma-question ang kaugalingon mo kun bala may leksyon ka bala nga makuha angot dira para nga masiguro mo nga mangin maayo na ang tanan sa masunod nga hitabo sang imo kabuhi kay gusto mo taman o kun hindi. Tanan kita makatuon gid sa ginatawag nga trial and error sa aton sinikabuhi. May ara na nga mga tao nga mga mo sini, di ba? Okay man na gani sa aton kung kaisa nga ginabali wala talaga makasala ta or sala ang desisyon nga nahimo naton. Masiling anhon ko bigay amo nang nangin desisyon ko tido hindi nami ang saylo ka sa positive side sang imo nangin desisyon. Nga masiling mo hindi nami ang outcome sang ako naging desisyon, lessons learned. Na para hindi na masulit liwat, na ari ka sa positibo nga bahin, saylo ka. Kung wala epekto atong desisyon nga ginhimo mo. Kaya sa tudtod lang kung kaisang kapaslawan naton, sa aton kabuhi kun ang pagkadismaya naton sa liwat opportunity man ina para magkaangkon kita sang heart-to-heart discussion sa iban nga tao. Nami gid man niya kung kabalo magbuka sang baba mo, hindi mo lang pag ito self ang nagakatabo sa kabuhi mo. Hindi ka magkahuya nga amo nang imo kabuhi. Kaya syempre i-open up mo man sa tao nga masaligan mo. Kay nga ang pagpautwas mo sang unod sang imo balatyagon, abi mo makahatag ina sang katawhay kagamagan sa imo dughan. Nga sa diin na may tawo nga makalugpay sa imo. Or if not, kung may nakahatag sa imo sang kalain sang bot, hindi ka man magkatahap sa pagpautwas sa iya sang kun anong imo mga hinakit. Kay ina isa man kapalatandaan sang pagtubo sang isa ka relasyon sa mga masunod kag mga palaabuton nga mga inadlaw. Hindi lang niya isa ka relasyon mo, boyfriend, girlfriend, within the family, mag-asawa, sa mga magululutod, sa magpamilya mo na siya. Nagkinahanglan mas nami ginman iya nga hindi ka lang maghipos-hipos kay tuod, kung maghipos-hipos ka lang kag suluhon mo ang tanan. Balatian ang imo nga maangkon. Kung balatian ko di anong gwa mo, may pulos ka pa sa kalibutan, sa tuod lang wala ka, maara naman sa tawe. Na? Kay ti do pareho nga lulukduhon ka sang tanan, sa tanan natin, ara naman siya. Hindi. Kung magbalatianon ka, gani,
ang atensyon sa pamilya sa mga palangga mo sa kabuhi ara na lang sa imo. Kaya hindi man sila gusto nga may matabo sa imo. So, bisan amo inang imo sa sitwasyon kinanglan magpaninguha ka. Nga, in some other way, makahatag ka man kalipay para sa ila. Di ba la? Yes, ano mo lang yung kabuhit na sa kalibutan man. Ay, oo. Sa pagkadismayado mo, kung mag-focus ka lang sa ginatawag failures mo sa kabuhi, do you think mag-grow ka? Hindi ay, no? Kinahanglan niya. Among nang tunanta kung paano kita magbangon sa mga kapaslawan sa aton kabuhi. Kinahanglan sa sina nga mga tion kung ara ka sa panahon sang pagkadismaya, sa panahon sang kapaslawan, kabalo ka magbangon, kag maghatag kahigayunan sa kaugalingon mo. Magborsigi ka kung napaslawan man ko sa isa iyak bagay. Tinguhaan ko nga hindi na masulit pagliwat. Parehos na balas ang iban, halimbawa, kung sa pagkaon, balik naman ta sa pagkaon, kung ipaanggid ta, kung magtigang ta, kung di magbahaw da son nga kaon, nga inugkaon ta, na bahaw na siya, may ara tao nga hindi magkaon sang bahaw, di ba? May ara tao nga okay na iya ang bahaw, kalukaluhon tayo, kung di mapuslan pa. Pero ako honestly, kung bahaw daw, wala ko nga na magkaon. Tiniton mo kung di ka gusto sang kalukalo, nan. Pero may ara nga tao, nga basta bahaw, hindi na siya. Bisan kalukaluhon, hindi na siya. Tiyang matabo, kung ikaw lang niya, paligaron mo lang na pagkadason nga adlaw, mapanos na siya. Pero kung ikaw nga tao, nagapangin pulos sa sina, ay hindi gali. Kung siya, hindi na siya mangin mapuslanon, pwede ta siya. Hindi na siya makaon, paagis ang pagkinahanglan naton iya nga kinanglan kanon siya, no? Rice balagid yang nga kanon nga pares natong susudan, ano man tawe. Hoin sakto na, no? Di kon mapanos na siya, mapuslan gihapon naton siya. Kay nga ako mapanos siya, hugasan ta ang bugas, ibulad sa silak sang adlaw, pagkatapos imuon pop rice, hindi lang ikaw makapulos. So, kung may makabalo ka mag-analisar sa sitwasyon, makahimo ka sang ideya na. No? Makahimo ikaw sang ideya sa isa kakapaslawan kung paano ikaw makabangon dira kag sa dason, hindi mo na inaliwat, ma-eksperyensyahan. Kay tungkol ang panos nga ito ginhugasan mo, bot silingon, sa paghugas mo, nakatuon ikaw kung anong dapat himuon mo sina. Kag nakahimo ikaw sang pamaagi kung paano ikaw makabangon dira. So, halin sa panos, nahugasan mo, nabulad mo siya, pagkatapos nahimo mo siya nga pop rice, hindi lang ikaw nakapulos. Bugos mo nga pamilya, kag ang mga tao sa palibot mo. Isa pa ina, di ba? Yes, Tita Wilma, gamay man lang na, pero kung kuhaan naton sang leksyon, kag panumdumo nato ng isa ka sitwasyon, tun-an naton, dera kita magatubo, kag dera ikaw mag-ayuhan. Kag sa estado man sa pagkadismayado, nagahatag mi na niya sa imo sa liwat sang opportunity nga mangin maalam ikaw. Right? Diba? Yes, mangin maalam ka na. Kung matabo sa lot, hindi na iya mag-epekto kay kabalo na ko sa akong dapat himuon. At least, hindi mo nagkinanglan nga uyangan ang imo oras sa masunod. Diba? Bot silingon, hindi na pwede, hindi mo na pwede hibaluon kung ano pa ang epekto sina para sa imo, pero nahibaluan mo na ang isa ka bagay nga hindi kid pwede para dera. Kag tungod, masiling ka dismayado. Wala na dyan sa hindi. Kag magsiling, pareho managyapon, amo managyapon. Tandaan mo lang, hindi makumparar ang imo balatyagon sa balatyagon sa iba. Kag kung ano ang padulungan, padulungan mo kung feeling down ka, kag kung ara ka na sa maayo nga sitwasyon, kag maayo ng modo. Pero tandaan gid naton nga sa tagsa kation sang kapaslawan nga nagabot sa aton kabuhi, kasakit nga aton maeksperiensyahan, basta nagaupod lang ang aton pagtuo sa mahal nga Dios, kag ang aton maayo nga panumdumon,
maayo nga panimuot kag ari kita sa positibo nga bahin sang aton kabuhi. Ang Ginoo hindi gid pagpabaya sa aton. Mangin maayo gid ang resulta sa tanan. Tandaan mo kung makadusmo ka man, magpakabakod ka, buliging kaugalingon mo nga makabangon, tun-an mo kung ano nga mga leksyon ang makuha mo sa sina nga kapaslawan, kag paninghuan kung paano mo maangkon ang kadalagan sa imo kapaslawan nga nabatsyagan kag na-eksperyensyahan sa kabuhi. Okay? Daw ka budlay, pero abi ninyo, dako ang mabulig sina sa aton kaugalingon. Have faith in Him, have faith in yourself, believe in yourself. Alas 2:20 na Action Radio Philippine Standard Time. Ay, oo, sa matugnaw nga panahon, ano bala Tita Wilma, ara ang inyong arthritis, ang inyong gout, ang pag-atake sa inyong balatian sa tion sa matugnaw nga panahon, ang hambalang ni Tita Wilma ay ang ara bala ang Sid Panyawan liniment oil, ha? Haplasan nyo lang ina makahatag sang kainit sa inyo kaunuran, kaugatan, kag sa inyo mga joints, gapanalupsop, gid ina iya, na makabulig gid hatag kayuhan sa inyo sinilawas. Bilog nyo ba lang nga lawas pa ba nyo si Sid Panyawan liniment oil? Halin diri ho? Sa tangkugo tawe, yes. Sa tangkugo pa sa likod, sa hawak kag balikawang, but sa inyo paa sa likod pa kadto sa batiis, kag midyasi bala, kay naming imo man pagpahuway, mainit ang imo mga dapadapa, hindi ka pagatakihon sa imo arthritis. Yes, ang Sid Panyawan liniment oil, produkto sa Sid Marketing, Let's rock. We're overcome. okay, hi lang dara, ano? Hi lang dara sa mga palangga natin sa FB Live, ha? Ada si Sir Erwin Gonzalez, no? Mayong hapon lang dara. Salamat, gid. Tuto Ederica Ford, sang Christine Taxing, itong sa ni OTTG dira. Mayong hapon lang dira sa inyo. Salamat, gid. Nan. Kay Zet Alunan, Tita Wams, good afternoon from Hong Kong. Kamusta? Halong kamandera, ha? Upod sa maulanon mo nga mapait. Upod sa maulanon mo nga mapait nga programa, pero wala ga kapaslawan sa kadalagan, ipatamyaw ko na lang ang abyan ko nga palupad burador samtang nagaupod sa imo programa miski gainulan Guillermo Gimo Clarito. Kag sa tupad niya balay si Fred Madrid sang Mabini Coral. Madamo gid nga salamat Tito We sa imo man Alex Montesa. Madamo nga salamat kag maayong hapon. Good afternoon po. Pakigwit naman po. Happy 60th birthday Nonita Galang. God bless from Hong Kong. Halini na kay Riza Galang. Yes. Mayong hapon dira sa imo Ma'am Will. Magwit ko lang da si Dindin kag si Mamsi Limi ka sang Cropper Rescue Group sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Maria Lisa, yes, salamat gid sa inyo kag mayong hapon. Speaking of Mansilingan dira sa Banga Sires, salamat kag mayong hapon lang dira sa Gonzalez family, kay Mama Kalay, kay Papa Arnold, sa mga chikiting CSCJ, Katut Inday Kasi, salamat mayong hapon. Mayong hapon, Tita Jocelyn Libon Despunso, Binibini, or Bibing Baluarte, no, Ate Wilma, kuno mayong hapon. Duha lang kaadlaw,
Ang init ulan naman man. Mayong hapon Tita Wilma. Good PM, action Tita We. Gihapon kami diri sa may Selen Homes. Halong lang sa maulanon nga panahon and God bless you always from Inday Virgie Alpinda. Tita Wilma, kindly greet Nanay Lulit who is your avid fan and is always listening to you. God bless you and keep safe. Aldred Gia, salamat. Tutu Eddie Laos, yes. Tita Wilma, ga-monitor kami gyapon ni Nanay Isabel. Salamat ni dira sa inyo. Nagapamati kami sang imo programa subong Anton Recto. Salamat gid. Araman si Inday Jean Officer present. Godspeed, love you. Boperte gina siya ya. Sir Noel Amar, yes. Praying for your brother. Yes, condolences again, Sir Noel Amar. Sharing and likes done. Thanks. Miss Heaven, Miss We mayong hapon ko, no? Homa humila. Sir Alex Montesa, wow, gatulo ang luwa ni Sir Alex Montesa tungod maulano na naman. Amor, Armas, salamat man sa imo. Good afternoon, Bacolod. God bless. Watching from Kuwait, Neriton, Kalabudok Katsti Ambot kasi top ang imong account name. Okay lang. Okay, Jan Seva Pabilona. Mayong hapon, Tita Wetamyaw ko sila Jingjing. Bilog, Will John sa may barangay Hagimit, La Carlota nga always gid nagapamati. Jan Seva Pabilona. Sige, ato na nadan ko na to, na? Araman okay, tamyaw ko lang ako nutod nga si Ivan Amar dira sa Barangay Alice naga-monitor gid siya subong. Okay, pamati kami di sa Maaw. Yes, mayong hapon lang da sa mga taga Maaw, especially kay Sir Erwin Gonzalez, kay Ma'am Giselle Franco dira, salamat man. Leslie Harmy Navales sa may Kabog, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Please greet my priest son. Wow, may ara ka na gali. Ma'am Elizabeth, na Reverend Father Brethren Rai Gamala. Reverend Father Chris Gonzalez, Reverend Father Salvador Barcelona, and Reverend Father Jitsmer Villar on their 15th sacerdotal anniversary today. Thanks, keep safe, God bless, and more power to ARB. Thank you, good ma'am. Okay, balikon ko lang na karon ng aton mga greetings dira. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Philippine Standard Time, magapadayon man si Tita Wilma. Ay nga mga anak mo. Ha? Sa siningabahin, ano naman mahatag na ton sa inyong impormasyon. Hindi, informasyon, ano to. Sa aton FYI segment, for your information segment, ang Pilipinas, ginakabig sa karon nga second most Instagrammable place in the whole world. Sa bilugi dyan nga kalibutan na ginakilala bilang ikaduha sa most Instagrammable nga lugar ang Pilipinas. Inasuno man sa travel website nga Big 7 Travel. Sa ginpagwa nga top 50 list sang Big 7 Travel, abi ninyo kung anong ginsundan sa nga Pilipinas, ang Japan. Kay ang Japan, amo ang nagapanguna sa ila sini
listahan. Kag ina base man sa masiling naton base sa scoring system nga nag-analyze sang kadamuon sang hashtags per destinations survey results halin sa ila sino social audience kag input halin sa editorial team. Sunod man sa Pilipinas, ti una Japan, ikadua Pilipinas, nagapangatlo ang Paris, ang Paris, France, yes. Ang New York City sa USA, ang Istanbul sa Turkey, ang Dubai sa United Arab Emirates o sa UAE, ang Havana sa Cuba, ang Sydney sa Australia, ang London sa England, kag ang Chicago sa USA. Ay makadalayaw, na? Dabugalon kita yang mga Pinoy. Kung makabati kita sina, hamakon mo na sa bilog nga kalibutan, ikaduha ang Pilipinas. Ay kikita, gin man na natin sa Instagram, no? Mostly, mga matahong bala nga mga lugar nga pwede bisitahan sa mga turista. Damo gidriya sa Pilipinas, kaginadayaw gidina. So, Japan, Pilipinas, ikatatlo lang ang Paris, imagine na, ikatatlo lang Paris, France, ikatatlo ang New York City sa USA, ikaapat, amo na bala, no? Kanami lang pamatian, no? Ariyo nakasaad pa sa Big 7 Travel, nga siling suno sa ila, there's no doubt the COVID pandemic has brought about a new appreciation for travel. Kay ti sa kadamo-damo iya sa kalibutan nga gusto iya nga may gusto kag may plano nga ara na butang sa ila mga bucket list ang mga masunod nila nga pagakadtuan kung ano nga mga destinasyon sa bilog nga kalibutan inang mga insta-worthy shots amo nang hambal nila kay ti kalabanan ti syempre tungod sa pandemic hindi kita kadali-dali iya travel. Ilabi na sining mga turista nga mahilig magkadto sa mga matahom nga lugar sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. So masiling kita bugalun man kita nga mga Pinoy, paamo ka na balana. Okay, amo lang na siya ang gamay nga informasyon ma-share naton sa inyo sa karon nga hapon. Philippines Philippines second most Instagrammable place in the whole world. Alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time sa inyo danay mga kauturan kung plano ninyo nga mag-loan dira lang anay kamuha pero mabalik pa si Tita Wilma para sa iton horoscope pagkatapos sang mga ini. Highlang daa, no? Highlang daa, no? Sigfred Bartolano.
ko tani Bartolano family sa Moises Padilla. Salamat gid. Okay. Mapikon Bacolod. Salamat gid. Yes. Dali lang kay papunuan ko to bala kay wala ko na sila kagina matapos. Maria Lisa or Maria Lisa Dinesa. Greet ko lang da si Dindin kag Ma'am si Lemis ang Proper Rescue. Yes. Maria Teresa Hofalinia. Good afternoon, Tita Wilma. Ada man si Enday Jocelyn Libon Dispoho. Yes, mayong hapon man sa imo. Kindly greet may Nanay Lulit. Yes, Aldri de Gia, salamat gid. Ada man nagaupod sa iton karon nga hapon si Inday, si Miss Margie Haniva, Inday, Miss Marge, or Marge, thank you gid mayong hapon sa imo dada. Salamat gid. Riza Galang de Vera, good afternoon po. Pakigreet naman po, happy 60th birthday kay Nonita Galang. Aragaw pud man sa iton live si Amor Malayang kag si Tuto Philip Ken Alonsagay. Tuto Ken, good afternoon, salamat gid. Aldre, yes, good afternoon. Kay Anton Pecto. Tita Wilma gapamati kami sang imo program subong. Yes, gaw pud man sa iton live si Miss Heaven, thank you gid. Si Sir Daryl Caranzo, Sir, good afternoon, salamat gid sa mga taga-habhab dira sa may Purok Magbinuligay Barangay Bayta. Mayong hapon lang dira sa inyo, salamat gid. Good afternoon, Bacolod, God bless, watching from Kuwait, narraton, ara siya galiw, Kalabudok, Kasitop, ay nga mga anak ko. Okay, Erwin Gonzalez, yes, salamat. Kay Jill Lan, ang sakto na, Jillan, gaupod man sa atong kay si Arlene Magbanwa. Salamat gid. Okay, balikan talang kamo dugay-dugay naman sa dugang naton nga greetings. Action Radio Philippine Standard Time. Good afternoon, Tita Wilma. Lipat ka na gid sa akon. Ari FB ko, Maria Luisa Artizano Iligan. Dira mo ko makilala agale. Sige, try ko Ari ko di dampi sa ilan ni Nining Esporsado. Asama.
Ay nga mga anak ka mo. O sige, pangitaon tayo na karon, ha? Okay. Mayong hapon, Tito Way, nagapamati ako sa programa mo samtang yes, gabarikutot da siya, O, sa imo, salamat, gid. 66, okay? Andurico, salamat, gid. Kag Tawe, permanente gig ko pamati sa Action Radio kanami sa imo magtalk kag palasandigan sang aton kabuhi. Feeling ko day Wilma feeling ko day Wilma daw pastora kasi nanay mo ni Auring taga Barangay 27. Isa ka senior citizen galalain ko sang nagligid. Ato ba lang wala signal? Ano pa kay wala ko kapagwit kay Day Dorel sang birthday niya. Salamat gid. Ay makalabot ginakain Day Dorel sa senior citizen kay sino kay Auring nanay Auring na 77 78 hindi na kay hindi taman malikawan kun kaisa ang mga problema balang nga nagaabot may technical problem pero na-resolve na to. Ari na gaopdan na kita subong ha. Titawi sa akon bahin bala puro nilang tuod kapaslawan ang inagyan ko mo halin sa gugma kag career kay wala man ko career kag love ay nano man kisa hindi malikawan nga nagakadulaan ko pag-asa na tungod sa kasakit kag kasubo kag kapaslawan sa life ko. Ahay, sensya gito. Emote boy, nag-emote ka naman ka na 1772. Kinanglan, hindi bilang naghambal ko sa imo to. Hindi ka hagad emote. Ano pa emote boy? Hindi na lang madula na sa imo kay, no? Abi, dulaan ng emote sa ngalan mo, na? Isli na siya, ha? Para nga hindi ka magsagad emote. Tuto, mangin positive ka sa kabuhi mo. Kinahanglan pa dayon lang kita sa pagpanglakaton sa sining kalibutan. Kay kung wala diring imo kalipayan, ay, sigurado na ano gani? Kung si Nanay Auring pa daw pastora, si Tita Uwe, kung magambal. Ay, nanay ho. Anyway, tuto emote boy. Be positive. Kag kinahanglan smile ka lang always. Masiling ka lang, wala ka career, wala ka love life. Wala ka pa siguro love life subong nga tion kay wala pa nag-abot nga pila ng edad mo buari man anak na. Okay na Tita We, alas 2:41 na ma-horoscope na si Tita Wilma. Okay, kadto kita sa horoscope neton karon nga adlaw Sabado, Disyembre 16 tuig 2021. Ginakadlaw talang na gani mo ikaw bala emote boy mo. Nining Malu, good afternoon. Ada siya nagaupod man sa aton sa sining hapon. Thank you so much na. Kag kay Leslie Harmy Novales dira sa Kabog sa family Jaime ko no. Okay na. Horoscope pamati na. Una, hoy naton ang zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn na tao Disyembre 22 to Binero Justin 9. Capricorn, ang imo abilidad, amugid inang mga instrumento sang imo pag-ayuhan sa palaabuton. Gani, go lang, ha? Jutay nga sakripisyo, jutay pagin nga pagpaningwa. Abi mo, may ara tawo nga nagasalig sa imo. Siya, among magasuporta sa imo, kag madugang-dugangan pa ang ginakita mo ara na. Maswerte mo nga mga numero 4, 22, 31, 14, 15, kag 45. Hot pink is your lucky color. Yes, Aquarius. Ang mga Aquarius na tao Enero 20 to Pebrero 18. Aquarius, kamo nga mga Aquarian. Tanan nga inyo nabuligan, abi ninyo makabuling man sa inyo. Para nga mapaayo ninyo ang dalagan sa inyo kabuhi. Pero abi ninyo, kung suno sa inyo horoscope, hindi gid kamo magkalipat sa pagpasalamat. Mga maswerte ninyo nga mga numero 4, 43, 35, 32, 10, kag 25. Turmeric yellow is your lucky color. Gambal ko, gagawang hangin sa baba ko, tigab ko. Gabi, participate kita, wala mo. Pisces! Ay, lamang. O, mga Pisces na tao, Pebrero, Justin 9, ito Marso 20. May proyekto ka, ginaplan na subong Pisces. Yes, don't worry, kay suno sa imo horoscope, makumpleto mo gid ang tanan nga mga dokumento nga kinanglanon para dira. Kung matabo,
ano gani, magaayuhan ina, kag mangin madinalagon ina. Maswerte mo nga numero 511-35, 19-42 kag 24. Strawberry red is your lucky color. Aries. Ang mga Aries naman ni tao Marso 21 tubtob Abril 19 bado ka nami sang adlaw ni Aries bisan matugnaw kag maulano na nga ton sa ni panahon, no? Mapagsik iya ang mga Aries karon nga adlaw tungod sa matahom or mga manami nga mga mensahe nga iya sininabaton. Sa mga single na gali ang Aries, pero so no, sa imong horoscope hindi kagid ma-fall gila yon. Di ka dapat na yun nga kung ano maluyag, ha? Hindi kayo dapat na magsalig. Kilalahon mo gid siya na isang lubos. Antes man ang tanan. Mga maswati mo nga mga numero, 15, 24, 18, 35, 42, kag 9. Fuchsia pink is your lucky color. Sa mga Taurus, ang mga Taurus na tao naman, Abril 20, tugtog Mayo 20, abi mo, kanami sa mga Taurian. Bunga naman, Tita Wilma. Na? Ang ilang horoscope na gasiling, ang pamilya mo, amo ang pinakauna nga rason para nga mabuhi ka sa kalibutan. Gani, tanan nga effort mo, tanan nga kabudlay mo, ginhatag mo para sa ila. Oy, Taurian, balik daman ang kaugalingon mo. Mga maswati mo naman nga mga numero 2, 21, 34, 53, 12, kag 31. Ultraviolet is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini na tao Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Gemini, matawhay ang imong adlaw subong. Kag sa sininga kahigayunan, malipayon ikaw tungod upod mo dira ang imo bilog nga pamilya. May pagtilaw man nga magaabot sa imo karon nga adlaw. Magpakabakod ikaw sunod sa imo nga horoscope. 9, 6, 50, 25, 11, kag 32 mga maswerte mo nga numero. Dollar green is your lucky color. Inang una man nga bahin sa mga zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw. Gani relax lang ka mo dira. Sa mga kauturan naman naton nga Wilma, pagkatapos sini. Ini nga Hay lang dira kay Euclid. Bo Euclid Espadera. Mayong hapon lang da Euclid ba. Kag salamat gid, no? Salamat man kay Godwin or Goodwin Ivan Mendoza Tare, kay Anheimis, Yvonne Vustier, kamusta na ikaw? Mayong hapon man sa imo. Kag kay Ruel Gonzalez. Kag kay Edwin Pantaras. Guillermo Clarito, ay aragin man sige mo gali. Miss M. Saboso, thank you gid and good afternoon sa imo. Dada sa inyo tanan sa bugos nga pamilya. Liza Guada Lopez, thank you gid. Anthony Jones sa Villo Siblano, salamat man. Kay Inday Gina Herona Fernandez.
Aha, salamat gid. Siegfried, pamati ko subong diri. Okay. DJ Nald Swasen Evangelio. Greet ko lang lahat na taga Bacolod. Sorry nga, na taga Batad. Ginag-greet lang niya no mga taga Batad, Iloilo. No, DJ Nald Swasen Evangelio. Pa-shout out. Ato na. No, Godwin Ivan Mendoza Tari. Na-shout out na ni Tita We. Tita Paises ko, inshallah. Leslie Harmy Novales. Yes, dear. Nabasa ko ng imo sining horoscope. Diba? Batian mo to. Na. Victorino Apuhin Romanilios. Kag kay Kerubin Valdez Simo Mayang salamat man sa imo. Yang Celeste. Thank you, Gid. Ara man si Martin Aliling, salamat gid. Mercy Ulasan, kay Rene Sardito Sr., kay Joseph Halenduon, salamat gid. Juvencio Ayalin, Lizel or Lizel Yap, thank you. Kay Jimmy Caniedo. Steve Ramos, mayong hapon man, hi lang dira. Apollo Dicena, kay Rosalina Kim. Amor, Armas, kay Noel, na. MJ Ramuxos. Salamat man dira sa imo kay Mark Helitar. Anton Pecto, salamat man. Lily King, good morning. Greetings from UK. Yes, good morning sa imo. Good afternoon diri sa amon. Thank you. Extra safe gid dira ha. Stay safe lang gid dira sa imo. Salamat gid. Dance chords kay Tuto Ruel Salazar. Tuto Andrew Juanites, mayong hapon, kag sa bugos mo man nga pamilya, no? Mayo 5, Baclayon, Cantaveros. Jason Cabilio Padilla, salamat man, kay Bibing Baluarte. Nate Orbita, baka damo sa inyo, dira. Okay, salamat gid sa inyo. Okay, sa nabili naton nga mga zodiac sign, Cancer. Ang mga Cancer na tao Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Ang mga Cancer mas pilion pa nila. So sa ila horoscope, mas pilion pa nila ang maghipos. Mas gusto nila magpakalinong. Sang sa magpautwas sang unod sang ila balatyagon or bot silingon sang mga hinakit nila depende na sa inyo na amon actually inayeso no sa inyo horoscope nga mas gusto ninyo nga maglinong anay kamo pero ay lang Cancer ho so no sa inyo horoscope hindi lang pagsapaka ang mga nagapanggarit-garit sa inyo palibot kay nga kahisa lang gid ang nagatulod sina pero kinanglan maghalong kaman. Mga maswanti mo nga numero 5, 15, 16, 34, 22, kag 8. Mango orange is your lucky color.
Leo, ang mga Leo na tao Hulyo 23 to Agosto 22. Tandaan lang ninyo, Leo, sa mga natao nga Leo, bala, ang ila zodiac sign, ang tanan nga pagpanghalit nagabalik gid sa ginahalinan. Hindi ka gid magpaapekto. Padayon na ang kabuhi. Kag kinanglan, mangin malipayon ang imubugos nga adlaw. Leo, mga maswati mo nga mga numero 7, 25, 10, 45, 32, 24, kag 5. Cobalt blue is your lucky color. Ang mga Virgo, Agosto 23, Tubtub City, Yambre 23. Yes, Virgo, abi, no? Ano ang mga plano, Buda? No? May negosyo ka? Suno sa imo horoscope, kung ano ang kulang ng mga dokumento sa imo negosyo, arigluhon mo ina para wala ikaw sa mangin problema. Wow, ari pagyan, natungod sa imo loan, mabayaran mo ina sa husto nga tion. Kag, ariglo mo ang imo credit line. Magpaninguha kapag sang dugang Virgo. Mga maswati mo nga mga numero, 2, 12, 26, 32, 28, kag 19. Cyan blue is your lucky color. Sa mga Libra na tao, Setyembre 24, Tubtub Oktobre 23. Padayuna ang imo pagsalig sa kaugalingon mo. Padayunon mo pagsalig sa kaugalingon mo, kag padayunon mo man ang pagpaninguha, kag ang natungod naman sa imo income or sa imo ginakita, kinahanglan mangin wise ikaw sa paggasto sina. Libra, mga maswati mo nga numero 6, 15, 23, 45, 32, kag 35. Magenta red is your lucky color. Scorpio, ang mga Scorpio nito, Oktobre 24, Tubtub Nobyembre 22. Ay, Scorpio, suno sa imo horoscope, kung ano man namang hinakit mo, hindi pagtago-taguan dira. Kinanglan, i-release mo ina, ipautwas mo ina, para ang mga grasya mag-aabot sa imo. Isa pagid, suno sa imo horoscope, hindi pagpabay imong ang imo lawas, at ipanagin. Mga maswati mo naman nga mga numero 9, 36, 22, 18, 27, kag 12. Ivory white is your lucky color. Sagittarius. Ang mga Sagittarius na tao, Nobyembre 23, Tubtub Disyembre 21. Ang imo man pagpaninguha kag pagsakripisyo makahatag sa ang kaayuhan sa imo kabuhi. Kung ano man ang ginaangkon mo subong pasalamati ina, kag hindi ka man magkalipat sa pagpaambit sa iban, para mas labi ikaw nga mag-aayuhan. Kag Sagittarius, sunod man sa imo horoscope, sunod-sunod ang mga imbitasyon, pero dumdumon mo gid ang imo ikaayong lawas. Mga maswati mo nga mga numero 2, 25, 11, 36, 24, 14, kag 28. Green is your, or emerald green is your lucky color. Nabatian neto na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para karon nga adlaw, Enero Justice Ace, tuig 2021. Sa sininga bahin, opdianay ninyo si Tita Wilma, mga muyo anay kita, sa aton ginapangatubang sa karon nga pandemic, ang COVID-19. Mga muyo kita sang Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay,
Kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 and coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Pangamuyo para sa atong 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat kit sa pagapod kay Tita Wilma sa pagpangamuyo sa sininga hapon. Padayon kita, ma. Hindi kita mag-surrender, ha? Kinanglan padayon kita nga maghalong kag padayon man kita nga magpangamuyo. Alas 3:02 na Action Radio Philippine Standard Time. O sa mga mami ko dira sa Isabela o na dira kay Nanay Dayin mayong hapon. Kag kay Mami Titang Saputin. Kag kay Mami Diana Consolacion and Mami Pilar Rodrigo. Salamat kit sa inyo mayong hapon. Kag sa mga friends ko da sa Studa sa Country Homes, Tricycle Operators and Drivers Association, salamat kit sa inyo, ha? Mayong hapon gida sa inyo. Kag kay Nanay Virginia Manihable, ha? Sa may Kumaliskis, Don Salvador Benedicto. Kag kay Tita Judith Caballo dira sa Kawayan, halin kay Nining Malu. Kag syempre halin man kay Tita Wilma. Tiyo na sa pagpaalam ni Tita Wilma sa karon nga hapon sa This Is My Life. Pero antes mine, ang itong Bible verse for today. Halin sa Proverbs chapter 16, verse 24. Gracious words are a honeycomb, sweet to the soul and healing to the bones. I can't say goodbye.
Madamo gid nga salamat sa inyo tanan sa wala malabutan na itong dara. Sorry lang, pero kita pa dayon man nga nagapasalamat sa inyo, Fritz Torres, ha? Kag si Inday Rose Guevara, late sila kuno. Pero okay lang na. Kag Bimbo Rayo Reyna. So, happy weekend sa inyo tanan. Happy Sunday and happy family day para buwas Lunes na naman kita mag-up dinay. Standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!